Sa number 10, matapos ang duha ka tuig, liwat nga nagbalik ang Negros Island Organic Farmers Festival. Higayon nga ginapasalamatan sa mga organic farmers. Yaring report. Nakaplasar karon sa Capitol Grounds ang mga 80 ka mangunguma kag producers nga nagabaligya sang organic produce humalin sa prutas, utan, bugas, mga kararuton, mga pagkaon kag iban pa. Sa 15th Negros Island Organic Festival liwat sila nga nahatagan sang kahigayunan, hindi lamang nga makaganar kundi makapahibalo nga sila ang nagbalik na kag liwat nga matib-ong ang ilang nga produkto. Ang Peace Pond nga grupo nga ginatupuan sang 25 ka mga mangunguma, isa sa mga nagpakigbahin. Suno kay Kex Orbida, ang Vice Presidente, dako ang bulig sang kasubong nga festival sa ilang nga networking. Awareness kasi di ba nadula kita for 2 years na ha. So kami ang Peace Fund farmers na budlayan sila mag-recoup bala sa mga hindi ni mag-recoup pangita bago nga network. Hindi ko wala ni mga display. Paano bima online lang kami palagi. Tini ako na may ara ko hindi may makita na. So it's an opportunity nga ma-market for income but ipalamnag lang we're back na Suno sa Office of the Provincial Agriculturist, may 2,000 nga kalaparon sang duta sa probinsya nga na-validate nga napaidalom sa organic farming. Sa bulig sa Department of Agriculture, suno kay Edmundo Raul Causing, ginatinguhaan nga mangin mainstream ang organic farming. Pila sa mga tikang nga kabahin sang suporta amo ang pag-establish sang organic hubs, training kasubuman partnership sa private sector. Ganich pa lang sa subong. But we are looking at going sa mainstreaman with the DA. Kaya they have a suggestion when they visited the governor na they will establish hubs, organic hubs. Sunod kay Bernadette San Juan, ang director sang National Organic Agriculture Program sa 2023, nagdoble ang pondo nga ginpain para sa organic farming nga nagalakip sa mga livelihood projects para sa mga mangunguma. Labi niyang ginahaylo ang pag-submit sang proposal para sa amo nga mga proyekto. In organic agriculture or simply OA, food safety is guaranteed. There is no denying about the boundless benefits of organic agriculture, but at the same time, we also acknowledge the gaps in market opportunity in OA industry that can be plugged by well-intentioned members of our community. Tubtub sa Sabado ang Organic Farmers Festival sa Provincial Capitol Grounds.